Okay lang ka mo da? Mayong aga. Maayong aga, kag maayong aga gid sa inyo tanan. Pwede kita katindog. Kay sa pagsugod naton, gusto ko lang dayawon ta ang Ginoo bago ta magsugod. No? Wala pa ta kasugod, dapat ready na kita. Pwede ta kapalakpak sa iya for mga 30 seconds, no 30 segundos. Sige, palakpakan Lord, dayawon ta Ginoo, himaya, himaya, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah Ginoo. Ikaw lagi nang nagakaangay kag matakos nga dayawon kag simbahon sining aga. Tuduhin niyo gid palakpak, tuduhin niyo gid. Hallelujah, hallelujah. Salamat gid Ginoo, salamat, salamat, salamat. Mayong aga sa inyo tanan, labi ng ari diri subong sa aton His Life Ministries. 10 a.m. hiligay non Sunday Worship Experience. Ari naman kita subong, ag nagasugod naman kita sa unang Domingo sang bulan sang Disyembre 2022, no? Kag manog tapos na ang tuig mga utod. Daw sang san-o lang kita nagsugod. Sang san-o lang ko nag-greet sa inyo Happy New Year. Subong Happy New Year naman liwat. No ka nami sa Ginoo no. Ari pa kita gihapon. Ilan na sa mga ubod naton ang wala na, no? Ambot ko nakamayara ka muna experience na. Pero kita tungod sa bugay sa Ginoo, tungod sa iya kaayo, sa iya grasya, ari pa kita gihapon nagatindog diri. Hallelujah. Abi plakpakan ta Ginoo liwat. Hallelujah. Sige, sa pagsugod naton, ihanda naton kaugalingon. Unahon naton ang aton hunahuna. Dapat nakafocus sa iya pabayina na yung mga ang ginapanumdum nga sa balay, sa trabaho, kung sa ano man ang napanumdum naton. Kung gapan mo mixer ka nga sandin ka manyaga, pabayina na anay. No? Manyaga tas ang nami subong. Hallelujah, hallelujah. Ginoo, nagpasalamat kita kami sa imo. Mabasa ko anay. Kanta sa pagdayaw. Kamo nga mga katawhan sa bugos nga kalibutan maghinugyaw kamo sa Ginoo sa kalipay. Alagaran ninyo ang Ginoo nga may kalipay. Magpalapit kamo sa iya nga nagakanta sing malipayon. Kilalahan ninyo nga ang Ginoo amo ang Dios. Siya ang naghimo sa aton kag iya kita. Iya kita katawhan nga ginatipan, niya pareho nga sa mga karnero. Magsulod kamo sa iya templo, nga may pagdayaw kag pagpasalamat. Dayawan ninyo siya kag pasalamati, kay maayo ang Ginoo, ang iya gugma wala sing katapusan. Kag ang iya katutom nagapadayon hasta sano sa katungtuban. Amay namon sa langit ginadayaw kag ginamon siningaga. Imo lang ginagimaya kag paghidait Lord sa siningaga. Gina-offer namon, pinagi sa amon pagkanta pag-amba sa mga ambahanon nga nagahatag sa kalipay sa imo. Initanan ginapangamuyo namon sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo. Amen. Palakpakan ng Ginoo. Amen. Sige, masimba ta. Palakpakan tang Ginoo. Tono, ari na kita sa last month of the year. Kag kung aton dumdumon ang kaayos ang Ginoo sa aton kabuhi, subong nga tuig hindi naton maisip. Amen. Kung gaano kita gin tibong sang Ginoo, kung gaano niya kita ginuyatan kag ginpalangga. Kataho magpalangga ang Ginoo, no? Amen. Agree man kamo? Grabe magpalangga ang Ginoo kag ginahatag gid ang pinaka the best sa aton nga mga kabuhi. Hambal niya magasulod kita sa iya nga templo nga may pagpasalamat kag pagdayaw. Salamat gid Ginoo ini ang oras sa pagdayaw sa imo. Salamat sa pagluwas sa amon. Salamat Kristo Jesus, tungod sa imo ginhimo ari kami diri. Mera kami bag-o nga kabuhi. Napatawad kami sa amon nga mga kasalanan. Bag-o ang amon nga mga kabuhi Ginoo, tungod gin bag-o mo. Kag ang imo nga gugma sa amon wala sing katapusan.
Hallelujah. Palakpakan ng Ginoo. Hallelujah. Salamat Ginoo kay Hallelujah. Ari ikaw diri. Salamat, Ginoo. Kag-amon gina-imbitar subong Yes, Lord. ang balaan nga espiritu ikaw gid manghikot sa amon. Yes, Lead us into the presence of God. Hallelujah. Kag ang tanan nga ini Ginoo para sa imong amon Jesus. kabuusan, Yes, Lord. ginadayaw ka namon sa amon bugos nga kabuhi. Hallelujah. Magadayaw kita. Magadayaw kita sa Ginoo. Pamati ang paghinugyaw sang katawhan sang Dios sa ilang mga tulda tungod sang ila pagdaog. Ini nga kadaugan ginhimo sang Dios. Hallelujah. Paagi sa iya gahom. Ang gahom sang Ginoo amo ang nagpadaog sa aton. Hallelujah. Abi paghinugyaw ang tanan nga nagdaog. Pagkahinugyaw Hallelujah. kita sa presensya sa Madinalagon Ginoo. kita sa presensya sa Ginoo. Oh, hallelujah. Tungod kay Salamat Kristo. ni Hallelujah. Ginoo. Hallelujah. Kag nagakabuhi kita hindi Yes, para Lord. mangin madinalagon. Yes. Kundi madinalagon na kita ya. Amen. Amen. Hallelujah. Dapat kabalo kita kung ano ang posisyon naton kay Yes, Kristo. Lord. Madinalagon kita. Amo ina Hallelujah. may ara kita right no nga magdaya. Yes, Lord. Kita nga mga katawhan magkanta sa Ginoo. Himaya dungog kag kusog naghalin kay Kristo. Hallelujah. Kita nga mga katawhan magkanta sa Ginoo. Tanan nga nasyon magasimba pagkadayawon ka. Kantahin niyo ang Ginoo. Sa dugo ni Jesus kita nahilway na. Thank you, Lord. Magsulod kita sa iyang nga templo nga may pagpasalamat kag pagdayaw. Magpalapit kita sa iyang nga nagakanta. Sa bugos ta nga gugma dayawon siya. Tana, kita nga mga katawhan. Kita nga mga katawhan magkanta sa Ginoo. Himaya dungog kakusog. Himaya dungog kakusog. Naghalin kay Kristo. Hallelujah. Kita nga mga katawhan magkanta sa Ginoo. Tanan nga nasyon magasimba. Tanan nga nasyon magasimba pagkadayawon ka. Kantahin niyo ang Ginoo. Sa dugo ni Jesus kita nahilway na. Magsulod kita sa iyang nga templo nga may pagpasalamat kag pagdayaw. Magpalapit kita sa iyang nga nagakanta. Sa bugos ta nga gugma dayawon siya. Magsulod kita sa iyang nga templo nga may pagpasalamat kag pagdayaw. Magpalapit kita sa iyang nga nagakanta. Sa bugos ta nga gugma dayawon siya. Hallelujah. Dayawon ta Ginoo. Pagkamayuhon ang imong ngalan sa kalibutan. Pagdayaw ihalad sa imo kadlaw gabi. Pagkamayuhon ang imong ngalan sa kalibutan. Pagdayaw ihalad sa imo adlaw gabi. Pagkamayuhon ang imong ngalan sa kalibutan. Pagdayaw ihalad sa imo adlaw gabi. Magsulod kita sa iyang nga templo nga may pagpasalamat kag pagdayaw. Magpalapit kita sa iyang nga nagakanta. Sa bugos na nagugma dayawon siya.
Magasulod kita sa iyang at templo na may pagpasalamat kag pagdayaw. Magpalapit kita sa iyang nagakanta sa bugos ng agumang dayawon siya. Palakpakan ang Ginoo. Dayawon siya. Hallelujah. Dayawon ang Ginoo. Dalayawon gid ang Ginoo. Ginoo ang aton manugbulig kag manugprotektar. Hallelujah. Dumdumon tagid ang kaayo sang Ginoo sa aton sa matag adlaw-adlaw. Hindi tagid pagkalimtan ang mga ginpang-obra niya sa aton mga kabuhi. Kag bagapasalamat gid kita wala gid dapat Ginoo sang isa ka blessing nga malipatan namon Ginoo adlaw-adlaw. Pasalamatan gid namon ang imo nga kaayo. Ginoo, nagadangop gid kami sa imo sa bugos namon nga tagipusoon. Ikaw lang gid Ginoo ang amon kinahanglan. Perte ka gid Ginoo ka makagagahong nga Dios. Kag ang amon Lord God kabuhi gino-offer ginamon Ginoo sa imo. Salamat gid Ginoo. Ginadayaw ka ginahimaya gid namon ang imo nga makagagahong nga ngalan. Walay makapahimulan sa akon sa imo gugma. Katutumog do daga nga wala katapusan. Ikanta ang Diyos maayo. Tuman kang maayo. Ang Diyos maayo. Maayo sa ako. Kataon taliwat, walay makapahamulan. Walay makapahamulan sa akon sa imo gugma. Katutumo daw dagat nga walay katapusan. Ikanta ang Diyos maayo. Tuman ka maayo. Ang Diyos maayo. Maayo sa ako. Mga sala nalipatan na, kamatarom ko nabalik na. Umudog mo sa dugo, gimpatawad mo kaginbaton. Ikanta ang Diyos maayo. Tuman ka maayo. Ang Diyos maayo. Maayo sa ako. Walang ikapareho. Walagin ka pareho sa imo. Walagin makatupong sa imo. Halangdon dalayawo. Walagin makatupong. Walagin makatupong sa imo. Walagin makatupong sa imo. Halangdon dalayawo. Walagin makatupong. Walagin makatupong sa imo. Walagin makatupong sa imo. Halangdon dalayawon. Walagin makatupong sa imo. Walagin makatupong sa imo. Halangdon dalayawon. Paglaom kabutlak nga adlaw.
maayo, maayo sa ako. Walagin makatupong. Walagin makatubong sa imo, walagin makatubong sa imo, halangdon, dalayawon. Walagin makatubong sa imo, walagin makatubong sa imo, halangdon, dalayawon. Balasa, walagin makatubong. Walagin makatubong sa imo, walagin makatubong sa imo, halangdon, dalayawon. Walagin makatubong sa imo, walagin makatubong sa imo, halangdon, dalayawon. Ang Diyos maayo. Tuman ka maayo, ang Diyos maayo, maayo sa ako. Ang Diyos maayo, ang Diyos maayo. Tuman ka maayo, ang Diyos maayo, maayo sa ako. Ang Diyos maayo sa aton. Hallelujah. Hallelujah, Ginoo. Naghalad si Kristo sang iya kaugalingon. Agud mapatawad kita sa aton mga sala. Kagagud maluwas niya kita sa kalautan. Ginhimo niya ini. Tungod nga amo ini ang kabubuton sang aton Dios. Dalayawon gid ang Ginoo. Diyos ko, ginapasalamatan kagid namon sang kabuhi nga wala sing katapusan nga ginhatag mo sa amon. Salamat kay ang imo kabubuton nagapadayon hasta sano. Bato na Ginoo ang amon kinabubuton nga pagdayaw sa imo. Salamat gid Ginoo kay matarong ka kag masaligan. Kag ikaw ang nagatudlo sa amon sa matagadaw adlaw. Ikaw ang Dios nga buhi nga ginasimba namon. Gani wala kami nalaglag Ginoo. Salamat kay ginpakamatarong mo na kami. Salamat kay nangin mayong amon kahimtangan tungod Ginoo sa imo nga bugto nga anak. Naginhatag sa amon kag naangko namon ang ini nga klase nga kaluwasan. Salamat gid Ginoo sa imo nga gugma. Halangdon kagid nga Ginoo. Hagdalayawon kagid nga Dios. Oh, hallelujah. Salamat Ginoo. Ang grasya mo kinahanglan ko, sa pulong mo gasalig ako, magkahulat ako sa pagpalapit mo. Himo ang matinlo ako, magaluhod sa tiilan mo. Sa pagsimba sa imo, dayawon ta ang Ginoo. Kanta ko taliwan. Ang grasya mo kinahanglan ko, sa pulong mo gasalig ako, magkahulat ako sa pagpalapit mo. Himo ang matino ako, magaluhod
pagsimba sa imo, dayawan ta ang Ginoo. Aton handumon kung ano ang Ginoo sa aton nga mga kabuhi. Siya ang aton manluluwas, siya ang aton tagatatap, siya ang aton nahigugma sa aton nga mga tagipuson. Ang presensya mo, Jesus, kasana ko sa gahom sang pulong mo, nangin malion, nangin mabastog ako. Sa imo nahilway ako, magaluhod sa tiilan mo. Sa pagsimba sa imo, dayawon ta ang Ginoo. Ginhatag mo ang kabugosan, sa gugma mo sa krus ikaw nagpalansang, hindi matungkad ang gugma mo, gamhanan ka. Ginbayaw gikan sa kamatayon, pagdayaw sa imo magapadayon, nagpakaulipon, nagluwas sa amon, gamhanan ka. Ginhatag mo ang kabugusan, sa gugma mo sa krus ikaw nagpalansang, hindi matungkad ang gugma mo, gamhanan ka. Ginbayaw gikan sa kamatayon, pagdayaw sa imo magapadayon, nagpakaulipon, nagluwas sa amon, gamhanan ka. At ano nauna-on subong, ang Ginoo nagpalansang sa cross para sa aton. Ginhatag niyang iya kabukusan. Aton ini una-unaon, utod, nakita ginigugmas ang Diyos. Ginhatag mo ang kabukusan, sang gugma mo sa krus ikaw nagpalansang, hindi matungkad ang gugma mo, gamhanan ka. Ginbayaw gikan sa kamatayon, pagdayaw sa imo magapadayon, nagpakaulipon, nagluwas sa amon, gamhanan ka. Kataw taliwat. Ginhatag mo ang kabuusan, sang gugma mo sa krus ikaw nagpalansang, hindi matungkad ang gugma mo, gamhanan ka. Ginbayaw gikan sa kamatayon, pagdayaw sa imo magapadayon, nagpakaulipon, nagluwas sa agon, gamhanan ka. Nagpakaulipon, nagluwas sa amon, gamhanan ka. Matutuod gid Ginoo nga gamhanan ka. Wala sa makatungkad sang imo gahum. Ikaw lang gid ang maggamhanan nga Dios, gamhanan nga Amay, gamhanan sa bilog nga creation Ginoo. Kag sina nagaduko kami, nagaluhod kami, nagabayaw sa amon kamot. Kay you are almighty.
Jehovah Shaddai. Thank you, Lord. Salamat gid sa imo presensya. In the name, sa ngalan ni Kristo Jesus, nga mo Ginoo, kag ang tanan, magsinggit. Amen. Plakpakan tang Ginoo. Hallelujah. Sige, maglingkod kita sa presensya sang aton nga Dios. Sa liwat mga utod, maayong aga, kag maayong aga gid sa inyo tanan. Hindi ako maka-express sa akon nga pag, what you call this, appreciation. Nga ari ka mo diri subong nga aga. No? Ari sa aton sa pagtipon, kay kabalubla ka mo mga utod, ang every Sunday, ga-celebrate kita, no? Celebration, ini every time. Nga ari kita diri magtipon sa ngalan sa aton nga Ginoo. Ga-celebrar kita sang iya kaayo, sa iya nga pagka matutom sa aton nga kinabuhi. So amo na nga dapat ginaton i-celebrate siya, no? Okay, so sini nga Domingo, muning una nga Domingo sang Disyembre 2022, kag sa nahambal na nakon nga amo na ining last month sa sini nga tuig, bag-o naman nga tuig, bag-o naman ang mga hitabo, pero sa aton bala another season, another nga time, basta ara lang kita sa Ginoo. Amen. No, wala gid sang may makatandog, wala sa may makalingkag sa aton, makatayog kun ara ka pirmi sa Ginoo. Okay? So siniman nga Domingo, amo ining aton nga Sunday wherein ang aton nga pagpasalamat sa Ginoo i-manifest naton, ipakita naton, no? So importante gid na mga utod for the past month, the whole month of November, gintun-an naton kung paano bala magpasalamat sa Ginoo, paano bala mag-express, ano balang tamang attitude sa aton pagpasalamat sa Iyo. So amo nang gintun-an naton kag subong nga Sunday, amo ini aton nga Sunday nga ginadumdum tang kaayo sa Ginoo for the past 11 months, mga utod na dumduman ninyong kabuhi naton. No, may mga ups, may mga down, may mga nadasma kita, may mga victories man. Pero sa sinatanan, ara gid ang Ginoo. Amo na nga hindi kita magkalimot sa iya. Okay? Sige. So ang aton nga subtopic for this Sunday is thankfully remembering redemption, no? Ang pagka redemption gingawad kita, ginbayaran sa Ginoo ang aton nga mga utang, ang aton nga sala. Kag ginkuha naton ini sa Matthew 26:26. Sige, i-translate lang ako, no? Si Jesus nagpasalamat sa Dios sa iya nga ginahimo nga kaluwasan nga trabaho. Sang kaon sila, Last Supper ni siya. Si Jesus nagkuha sang tinapay, kag nagpasalamat. Ginbuka niya ang tinapay, inkihad niya, kag ginhatag sa mga iya mga gintutunan nagsiling, kuhaan ninyo ini ka magkaon, kay amo ini ang akon lawas. Amen. So before sina, Last Supper ni siya. After gali sini, si Jesus nagkadto sa hardin. Okay? Sa garden. Kabalobla ko mong mga utod nga may duha ka hardin sa pulong sa Bible. Ang unang hardin, amo na ang Garden of Eden. Okay? Ang ikaduhang hardin, amo na ang Garden of Gethsemane. Nan. Ti ano ni kumparar tan-aon tabi karon kung paano anong natabo sa hardin sang Eden, kag anong natabo sa hardin sang Gethsemane. Sang nakasala si Adan kag si Eva sa hardin sang Eden, ginpangita sila sang Ginoo. Adan, diin ka bala. No, ginpangita siya. Sa hardin sang Gethsemane, si Jesus ginpresentar niyang iya nga kaugalingon, nagluhod siya sa may bato nga dako kag nagpangamuyo. Wala siya nagpanago. Okay? Sa time sang ni Adan, wala si Adan sang ipamangkot sa sang Ginoo nga, ano bala ang ginhimo nyo? Anong sabat ni Adan? Nagpamasol. Ginbasol niya si Eva nagbasol sa sa manog. Ang manog, wala na sang ibasulon, no? So, amo nang natabo. Pero si Jesus, amo ni kanami gid. Mamati gid mga utod. Sanggin pa ang Ginoo nagakwan siya, makabaylo siya nga siya ang kabayaran sang sala sang tawo. Siya nga wala sala,
ngari subong sa kalibutan, ginpresentar niyang iya kaugalingon. Nga wala sang pagpangduha-duha. Pero, siyempre, sa iya pagkatawo, remember si Jesus is fully man. Bilog siya nga pangatawo, siya makabatsyag sang kasakit, no? Kag siyempre nahibalaan na niyang pag-aagyan niya. Hindi bala nami nga ilansang ka sa krus, no? May ginpakahuyan ka, ginsakit ka. Hindi bala nami. May kilala ko gani nga injeksyonan na siya sang baksin na lipong. Ano man lang do kagat lang na sang gama, sakit pa gani kagat sang subay. Pero siya yan nalipong sa kakulba. Ano pa ihan nga ilansang ka sa krus? Ang lansa nga 40 kalaba. Ano kung size ang lansa nga to? Size siguro 8. Pero anong hambal niya? Ginoo kag amay ko. Ari ako subong sa imo atubangan. No, hambal niya, gina-paraphrase ko. Kung parhimo pa lang ang akon kupa, ipapas nyo, let your cup pass away from me. Meaning so to say, ang iya pag-aagyan, kung mahimo pa lang, pabutyag sang iya nga nga kung pasayluhon siya, no, nga hindi na siya mag-agi sa sinang pag-aagyan niya. Kaya kabalo siya nga sakit, gid. Himua, Ginoo, pero hindi ang akon kabubuton. Nevertheless, not my will. Ang akon kabubuton, hindi matuman, kundi ang imo kabubuton. Remember, si Jesus wala sala, pero mabayad siya sang sala. Si Adan may sala, si Eva may sala, nga dapat nila iakuon lang, wala man sila ginapangaanon sang Ginoo. Ang isang Ginoo lang, nga ako, acknowledge mo nga nakasala, kag mangayo sang pakapatawaran, sang pasaylo. Wala gid nila ginhimo. Si Jesus nga wala sala, ginkuan niya, ginbato niya sa iya kabubuton. Amo inang natabo sa hardin. Actually, ang salvation, ang redemption sang katawhan, wala nahitabo sa cross. Kabulobla ka mo mga utod. Dito nahitabo sa hardin. Pareho sa natabo sa hardin sang, ano kasi ni? Eden. Dito na culminate actually. Nagkuan na lang, gin-step na lang niya ang iyang destiny sa cross. Pero actually, it is already fulfilled. Natuman sa garden sang Gethsemane. Kanami, mga utod, kanami sa aton Ginoo. So, muna subong ang aton nga aton topic is about remembering, ginapanumdum naton ang aton kaluwasan, redemption. No? So, ano ining redemption? Ano yung aton kaluwasan? Importante ni para sa Kristiyano. Ngayon makaibalo kita. Before sina, gusto ko mong pamangkuton. Kamusta ang inyo adlaw? No? Sa matag adlaw nga ginano, siniga si Mana, kamusta ang inyo si Mana? Kung kisabala maka-experience ka nga daw Lunes naman subong buwas mga utod, no? Sa ibang sa aton, matrabaho, mabugtaw aga pa, makambal ka nga. Kisa daw magbugtaw bla ka, matrabaho naman ko, daw kakapuyaw. May mga tao kilala ko muna. Doon na ginaano nilang morning, Monday morning, daw kabudlay magiyo sa katre, no? Magbangon, kag magmata. Kag sometimes pakadto sa trabaho daw, ka-traffic naman, no? Subong kaya face-to-face classes na, so damo ng mga estudyante, ka-traffic sa dalan, isa may iritar ka, no? So kung sa trabaho naman naton, nanamian bla ka mo sa inyo boss. No? So, siyempre, kung isa may mga boss gigita yung tao lang man na sila. Kung may mga weaknesses, kung isa daw makawangay, kakapoy sa akong boss, pero nilang ko ginasugo. Akong boss ba lang, kung isa unreasonable. Akong boss, kung isa ang butangin sa akong incentive, gamay lang. Kung di gamay bonus ko. No? Sa aton mga utod, nakabato ng mo bonus. May pang Christmas na. Sige. So muna akong gisa aton gina-undergo kita sa sina nga mga times, nga mga situation sa aton ng mga kabuhi. Or sa inyong marriage, sa inyo pag-asawa, asawahay. Siyempre may problema gid, no? Sa marriage naton, kag ang imo mga kabataan kung kisa nga sometimes you feel nga do kabugat, nga wala kay na-appreciate, no? Amo nang sa mabatyagan kun kaya isa sa aton. Kag sometimes ang mga news nga makuha naton, no, sa radyo, sa TV,
kag sa ano kasi ni? Balasahon newspaper, wala sang maayo nga news. Kaya ang maayo nga news wala ginabasa. Tanan nga news siya problema na. Kabalobla ka muna. Wala naga-news, wala nagasulat sang maayo nga news. Mayara gid man pro talagsa. Kalabanan gid news siya, bad news gina siya. Or maybe ikaw natakan ka na sa routine na lang ang pagbuhi mo. Gusto mo gani islan saan mo sa ilo guro trabaho kay kakapoy na daw katalakan na sang trabaho ko, no? Muna ko is mabatyagan naton. But in all of this sa aton mga batyag, no? May ginatawag nga redemption. Karon i-explain ko nga nga mo ni akon ginhambal kag ipaintindyon ta kun nga amo ning akon nga kwan. But before that, i-define anay naton. Isa-isaw naton kung ano ang redemption, ang kaluwasan, ano bala ini. Ang diksyonaryo naghambal nga ang redemption or ang kapagluwas isa ini ka aksyon nga ginluwas ikaw sa imo sala, sa imo ginhimo nga hindi maayo, nga hindi ka na magbayad sa imo nga ginhimo nga hindi maayo. Or ini siya, ang redemption is the action ini nga ginagagain ka possession of something, no? Nga in exchange for payment or bayaran nimo ang imo nga utang. So for example, nagprinda ikaw sa imo nga alahas sa prindahan. Ang redemption is gawaro na nimo ito, mabayad ka kung pila man na ina, kagkuhaon na nimo to kung ano man ginprenda nimo. Amo ina ang redemption. Sa aton sa Romans 5:8-11. Okay. Sige la, basahon ko sa Romano, letter of Paul to the Romans. Kag ang Dios nagdemonstrar sang iya paghigugma sa aton. Kanami ijang aton Ginoo nga hindi demonstrar niya nga kay samtang kita makasasala pa ginpangkamatyan na kita sa aton Ginoo. Wala siya naghambal nga o sige maghulod-luhod ka mo anay sa akon, magpangayo ka mo anay sang kapatawaran. Hindi, bago pa kita magngayo sang kapatawaran, nagpakamatay na siya sa aton. Grabe no, kung ikaw may nakasala sa imo, saan o ikaw mapatawad? Mag-forgive sa nakasala sa imo? After siya nagpangayo kapatawaran? Or before? Ang Ginoo ya, before pa lang kita nangayo kapatawaran, nagpatawad na siya. So pinaagi sini, ang iya nga dugo, nga hamili, nagpakaputli, hindi lang sa iya, kundi sa aton. No? Kay kabalo kamo mga utod, nga kung hindi pagbayaran ni Jesucristo ang aton dugo, ang aton sala, sang iya dugo, kita ang mabayad. May wrath, may kaakig ang Ginoo sa aton, kay nakasala kita. Kag bangod sang iya kaakig, kinanglan niya justisya, justice, kag bayaran ta ina, kag hindi kita kabayad. Suma, kuan kita sakripisyo sa pagbayad sina. Kag samtang kita kaaway pa sang Ginoo, ginpatawad na kita. Pinaagi sa iya anak nga si Kristo Jesus. Amen? Sige. So kinahanglan gid, redemption is necessary. No? Yan ambal sa Romans 5:8. Nagpromesa ang Ginoo sa aton nga hindi kita pagpabayaan. Kay balo siya. Sang ginbuhat niya si Adan, damo ga pamangkot ka, balo na gali ang Ginoo nga makasala ang tawo. Kay balo siya nga hindi niya matungkad ang kaayo sang Ginoo, hindi siya makasaka sa standard sang Ginoo, sang Dios. Pero ginhimo pa rin niya ang katawhan. Ang ginapakita sang Ginoo amo ini. It is not because of us. Hindi tungod sa aton, hindi kay bangod sa aton. Kundi initanan tungod kag bangod sa iya. Wala na kita sang himuon pa. Magpati lang kita sa iya. Amoy na nga kinanglan gid importante gid nga sanggin nagpakalansang sa cross ang aton Ginoo, nagtulo ang iya dugo, hindi automatic ang kapatawaran. Dapat i-acknowledge nimo pinagi sa pagtuo by faith, no?
by grace through faith, nga ang iya pagpakalansang sa krus, ginpatawad ang imo sala. Gapati bala kita mga utod, nga napatawad na imong mga sala. Ang nagligad, past, ang present, ang subong mga sala, kang palaabuton, mga sala. Hindi man nga, ay, planuhon ko nagali ang sala ko buwas, kay patawaro mo ko gyapon sa Ginoo. Hindi amo na ha, ang attitude. Kaya balo ang Ginoo nga mahuyang gid kita, mahuyang ka, mahuyang ko. Hindi kita ka ano sang iyang standard. Ano pa kaya napatawad na tanan as long nga ginahugasan ka sang hamili nga dugo, sang putli nga dugo sang aton Ginoo, ang imo sala ongoing na, ongoing. Sige-sige ang dugi ga shower ka bala sa iya dugo. As long as sige lang imo nga pagpadayon sa pagpanglakaton sa iya, amoy nakapatawaran. Hindi pagkondinaha ang imo lawas. Kaya ang Ginoo gani nagpatawad sa imo. Ikaw ya, hindi ka magpati nga napatawad ka na. Damo gid Kristiyano mga utod. Makabati sila ginpatawad na sa Ginoo imo ang imo sala. Ginpatawad na pinagi sa dugo. Oo, gahuo lang sila, pero wala sila gapati. Hindi sila makapati nga ga-focus sila sa ila sala. Uy, nakasala naman ko. Patawaron ko ayan sa Ginoo ni. Ang gusto sa Ginoo mo gani inabalik-balik ni liwata ang imo panghuna-huna, renewal of the mind. Next Sunday kung kwanta I will touch on revival, renewal, and transformation. Next Sunday explain ko na kay continuation na siya sang redemption. Ongoing ha, ang revival, ang renewal, kag ang transformation, hindi na siya period of time nga. O subong nga tiempo, renewal, revival. Revival ta subong. Tapos pagkasunod revival, sige, kwanta renewal. Sige, after renewal, transformation. Hindi. It is simultaneous. There is renewal, revival, transformation at the same time. Concurrent, bala? Sige-sige. Amo man ang pagpatawad sa aton nga sala. All we have to do is baguhalang permi ang imo nga paghuna-huna na nungod sa sala. Nga every time makasala ka, wala gid na lipay ang Ginoo. So before Him, umod kita, ubos kita, ng magpangayo sa kapatawaran. Amo nang attitude ta permi. Kay sige-sige man ang iyang pagpatawad sa aton. Hindi pagkondinaha ang imo lawas, hindi pagkondinaha ang imo kaugalingon. Kaya Ginoo gani nagpakamatay. Kung ikondinar mo ang imo kaugalingon, wala gani kita ginakondinar sa Ginoo. Nakuha nyo? Wala ka ginakondinar. Ikaw ya ginakondinar mo lawas mo. Ang nagapamati sa aton Facebook Live, no, sa YouTube channel, hindi pagkondinaha ang imo lawas. Wala ka ginkondina sa Ginoo. Therefore, there is now no condemnation in Christ Jesus. Amo nang hambal niya. Gani hindi pagkondina. All you have to do is to believe. Is to know, to acknowledge ang imo pagkahuyang kag pangayuis ang kapatawaran every moment, every day. And be humble, magpakaubos. That's the only way nga ma-renew ta aton kabuhi. Mabag-o ta. So ang renewal, revival, transformation, sige-sige. Sige-sige, hasta magbago kita. Until we all attain unity in the faith. There is ang perfection, ang pagka-perfect nga tao, ma-attain lang naton sa rapture. Kaya balubla ka mo nga ang cloud of witnesses, nga gintawag sila nga cloud of witnesses. Familiar ka mo? Kung mapatay kita, wala pa nag-abot si Kristo Jesus sa second coming, ato kita, daw cloud kuno, sa langit kita, nagatanaw sa mga ari pa diri sa kalibutan, kag naga-cheer sa mga tumuluo. Cloud of witnesses. Kabalo pa bala ka mo nga hindi pa sila perfect. Ang perfection ma-attain pag-abot sa Ginoo. Ang perfect body, kay kita gin-create kita with a physical body. So, until we attain that perfect body together with a perfect spirit, perfect soul, wala pa perfection. Amo pa nga sige-sige pa kita struggle sa aton nga physical nga dimension sa aton kabuhi. Kag okay lang na sa Ginoo as long nga ang attitude ta is amo gani nga thankfulness, gapasalamat gid kita.
Kay because of His goodness, tungod sa iya kaayo, ang kapatawaran niya sige-sige. Wala gid ginkundi na. Nakuha niyo ko mga utod. Importante ni ha nga because until mahibal-an nimo kag ma-acknowledge nimo nga ikaw ginpatawad. Santo na ikaw actually, saint ka na. Amo na hambal ni Paul to all the saints. Amo na sa iya nga perpekto na ni sila. Hindi pa. May mga kahuyang pa. To all the saints in Corinth. Kabalo ko mo ang iya nga una nga salutation sa iya letter to all the saints in sa isining lugar, sa sinang lugar. Perpekto na bala sila. Wala. Nga kabalota, ginasaway pa niya. For example, sa Corinthian lang, ginsaway niya ang taga-Korinto sa mga sala nila. Sige, padayon ta. Next. Bro. Ang kaluwasan na accomplish na, natapos na, pero hindi pa kompleto, no? Gin-create kita in the image and likeness of God. Gin kita sa hulagwis sang Ginoo kag Dios naton. Ang amo ginini ang itsura, ang kuan sang Dios ang form. Hindi amo ni itsura sang Ginoo. Form do pareho. May mata bukusing ganon, may mata, may buhok siyempre, no? Amo gini may kamot, no? Amo gini ni form sang Ginoo sang Dios. May tiil, may kuko, amo na. Wala iya sang sungay, wala sang bangkil, kundi ikaw. Pareho kita. You were created in the image and likeness. Buti nga noon, kung ano ang itsura sa Diyos, externally, sagwa, amo ikaw. Ma-appreciate mo bala na? Gani, hindi pag, sa akon lang ha, ako ni opinion mga utod. Hindi pagbutangi, kung may tattoo, or kung may tattoo ka natin, ako ni opinion utod. Hindi lang ka mo ma-offend. Oo. Ako niya opinion nga kung may tattoo ka na, okay niya sa imo, wala problema. Pero amo na kay we are created in the image and likeness of God, you take care sang body ta subong. Out of respect. Okay? Kaya gusto sang yawa nga gubon ini nga lawas nga creation. Hindi niya gusto nga makita niya ang itsura sang tao nga in the form of God. Kay nahisa siya sa imo. Kay you will attain perfection when the fullness of time will come. Grabe, no? Maka-imagine ka mong perfection na kabuhi. Kabudlay kung kisa mag-imagine kung ano ang isa ka perpekto nga tao. Ang perpekto nga tao nga pariyo sa kay Kristo Jesus. Perfect in physical, in emotional, physiological, tanan, emotional, tanan, gid, perfect ka. Spiritual, perfect. Amo inang aton ginalaom mga utod. Hindi na magpangita. Kung gapangita ka diri sang kalipayan sa kalibutan, okay lang man ina. Pero expect gid nimo nga temporary lang gid ang kalipayan diri. Even ang paghidait, temporary. Maybe nag-experience ka nga, okay, wala ko problema sa subong nga tion. Wala ko sang dapat kabalakahan. Pero there will come a time, ngari ka pa diri subong, nga may mga problema gid maabot. Always be prepared. Sige. Next, bro. Death through Adam, napatay kita tungod kay Adan, pero nabuhi kita tungod kay Kristo Jesus. Kuha ko ini sa Romans, no? Romans, therefore, just as sin, ang sala, nagsulod sa tao, sa kalibutan, pinaagi sa isa ka tao, nga si Adan. And ang kamatayon, pagsulod sang sala, nagsulod ang kamatayon. Pinagi sa sala. Kag tanan kita halin kay Adan hasta subong. Patay sa sala. Amo gani nga may kamatayon, may pinatyanay kay patay ang tao. Buti nga nun sang patay, wala siya spiritual kabudlay magambal sa enlightenment. Spiritual connection, spiritual nga revelasyon sa plano sa Ginoo sa katawhan. Ano pa may pagpatyanay, no? Ang ibang nga tao ara na sa ila tanan, kayamanan, pero hindi pagid sila mabusog. May ginapangita pa sila. Kabudlay, no?
kabudlay gali magbusog sa isa ka tawo. Nga maski ano mo nga kaon, hindi ka gyapon mabusog. May ginapangita ka. Gali kay ang dapat lagin makabusog sa imo, amo ang Ginoo ang Dios. Amo na nga kita tanan, samtang ari pa kita di sa kalibutan sa sala, sa sini nga lawas, makabatyagin kita sini. Pero amo gani nga being thankful, grateful sang pag-abot sang gift, sang regalo. Kay ini siya hindi pareho sa sala. Kay damo sa napatay sa sala sang isa ka tawo, pero damo man subong ang naluwas pinagi sa grasya sang Dios through Jesus Christ. Nag-abot ang kaluwasan. Kag na-overflow sa kadamaan. Amo gani mga utod nga ani ginapabutya ko gid sa inyo every time may oportunidad kamo sa pagpalapnag sang kaluwasan sang maayong balita, maayong pulong himuan nyo gid. Hindi gid kamo magkahuya o magkataka nga mag-share sang imo pagtuo sa iban. Kay dali na lang maabot ang Ginoo. Amo na yung ginapatihan ko mga utod. Ang second coming sang Ginoo dali na lang maabot. Kag sa pag-abot niya, ang question niya gani is, where will I find faith in the world? Kung pag-abot niya. Grabe no? Of all the questions, ginpamalandungan ko gina mga utod. Nga mo naging himbal sa Ginoo man. Nga sa pag-abot niya, ang question niya is, where will I find faith? May pagtuo ba lang mag-abot siya? Amo na dapat naton. Seryoso ni nga mga bagay, mga utod, ang kaluwasan. Seryoso ini nga kahimtang naton subong. Nga dapat hindi ginaton pag ibaliwala. Sa siningat stiyon sa pagpasalamat. Sige bro. Next. Ang kaluwasan amo ng reversal, amo ng pagbago sang sala naton. Nga ginluwas kita pinagi sa cross, pinagi sa pagpatulo sang dugo sa aton Ginoo. Kag ini siya ibalik-balik gid naton nga naluwas gid kita. Gapati gid kita dapat nga naluwas ka na. May kilala ko, may kilala ko, hindi ko na lang pag-i-mention no, mga utod. Hasta subong lain bi ang brought up sa iya nga pagtuo. So every time nga magstoryahanay kami, ang iya perming gagwa sa iya nga baba nga daw hindi siya worthy, na hindi siya nagakaangay nga luwas nga maluwas. Siya ya ang nagakondem sa iya lawas. Hinambalan ko na siya. Sige hambal ko. Nga napatawad ko, nagpangayo ka patawad sa Ginoo, sa Dios, sang imo mga sala, kag i-acknowledge mo ang sala mo, imo sala, Lord, sa kasala ko sa imo. Patawara ko Ginoo. Luwas ako, hugasi ko sa imo dugo. Every time hambalong ko na siya, nga mahuhuo siya. Pagbalik kay naman namon liwat after several weeks, the same lang gyapon. Nga ahaw, kabudlay gid magpatawad sa lawas. So nakuan ko gali, ang una naton nga himuon sa kapatawaran sa sala is to forgive yourself. Nga ikaw, tao lang, mahuyang ka, dali ka makasala, patawaran na lawas mo be? Siguro sa sinang paagi, mahinay-hinay mo, mapatawad mo, ma-acknowledge mo, kag pangayo ka kapatawaran sa Ginoo. Kakapoy gali magbalik-balik sa tao nga hindi makapatawad sa lawas. Hindi ma-acknowledge, hindi siya magpati nga naluwas na siya. So ang question ko sa inyo mga utod, matutuod gid bala nga nagapati ikaw nga napatawad na ang imo sala? Amen. Wow, salamat may nag-acknowledge. I'm sure kamo tanan nag-acknowledge, galing na huya lang kamo mag-amen. Tama? Hindi kita makahuya nga. Seryoso niya mga utod. Kalag mo niya ang imo niya kabuhi ang at stake. Gusto ka nga mapatay ka dito kaya sa impyerno? Hindi. Ganing hindi seryosuha gid ini ang pagpati. Oo, tutuod gid na inambal ko. Seryosuhan nyo gid ang pagpati nga ikaw naluwas na. Ang imo lang himuon, every time makasala ka, Lord, kahina gid sa akon man. Patawara ko, Lord. Hugasi ko luwat sa imo dugo. Nakuha nyo?
kay kaluwasan mo ni bla utod. Gusto kang wala katapusan dito ka sa lugar nga may sauna bath. Nga sauna bath do ginaluto ka. Ha? May video ko nakita mga utod. Gakalayo ginapabukalan ang tubig. Binutangan nila sang buhi nga pato. Sa una naglangoy-langoy pang pato. Hang pagbukal na naglumpat siya eh. Video la. Ano lang na. Siya, inapakadlaw ko lang kamukoy daw mga dunglay ng ulo nyo. So, amo na mga utod. Ako every time maghambal ko blani, kay seryoso niya mga utod. Ang imo yung at stake dire, imo kalag mo. Imo nga kaugalingon, ang kabuhi nga wala pa katapusan. Din ka gusto mag-spend sang forever. Ang kabuhi nga wala katapusan, kabuhi nga wala katapusan. Ang kamatayon nga wala katapusan, kamatayon nga wala katapusan. Gusto ko na buhi ka pero patay ka? Gusto mo na? Hindi. So seryosuhang imo kaluwasan. Seryosuhang imo pagtuo. Kung gapamati ka man sa akon, dira sa YouTube, kag daw, ang imo nga pagtuo, daw inablang kape nga nagbugnaw na. Nga daw hindi ka na mag-inom. Sino gusto mag-inom kape di nga nagbugnaw? Seryosuha utod ang imo nga kaluwasan. Pagpalapit sa Ginoo. Seryosuha gid kay kabudlay. Ay ambot. Ako hindi ko maka-imagine sa akong kagalingon dito ya. Gani nga siguraduhon ko niya akong kaluwasan. Amo man kamo dapat. Amen? Oo, sige. So matapos ta. Doon na ko. Sige, isa pa. Next. Si Jesus, klaro gid nga wala nakasala. Hindi tayo ma-imagine nga siya fully man. Tao gid siya ya. Amo gani ko nakita siya sang mga parisiyo, tanaw sa iya. Bata man ni Jose. Bata man ni Maria. Kilala ko ni sa una, iya nga kuan ni nagahampang-hampang lang ni sa duta oh. Kay tao gid siya mo. Pero wala siya nakasala. Grabe gid ang kuan sa Ginoo sa iya. Kay may purpose siya. Kung nakasala siya, ang iya kabuhi hindi na nagakaangay nga ihatag sa Ginoo. Hindi pagbatunon mga utod. Kung nakasala siya, hindi pagbatunon. Nasayang lang gid. Pero kay wala siya nakasala. Paghatag niya sa kabuhi, pure gid yaya. Pure gid nga aso. Pure nga kalayo. Wala sang higko. Nga ginbaton sang amay sa langit. Ang kabayaran. Ginbaton niya ang kabayaran. Bayad na to eh. Kanami gid. Ginbaton sa Ginoo ang iya ang iya nga sakripisyo kabalo ko kabudlay kun ara ka sa imulawas daw kanami gid magpakasala. Kay balubla ka mo mga utod kung magkaon ka dudutudo sala na. Nga bulundak ng tiyan mo. Ano tawag sina? Gluttony. Gani magkaon kita, hinahinay lang. Nang mabusog ka, okay na. Hindi nga may kilala ko. Ha? Dinalukan. Okay lang daw ako nabusog ka na. Amo lang man ang purpose mga utod mong mabusog kita. Pero ina ang daskan mo nga daskan ang tiyan mo hasta luka. Pero man lang may tao kung kilala inom nga inom. Hala inom nga inom hasta nga daw ang iya tsura do hindi na nga ahaw. Hindi lang pwede ka inom oh. Galingin na ulo ko pre. Tama na. Oh, tama na pre. Makapuli na ko ni. Pero nga mainom, gin nga mainom. Hasta nga daw nagasubsob ka sa dalan man. Ngahaw. Kaya ang tao mahilig magpakasala. Nakuha nyo? Ang tendency naton magpakasala. Amogid kita, nature, gid na. Kakabalo inang Ginoo. Nga makasasala, gid kita. Gani, nga hinginimo, igid ang tanan, nga maluwas kita. Amen? Inapatag ko gid ni mga utod, gid na seryoso ko gid bla ang kaluwasan even sa akon family, sa akon kuan nga ginapabutyag ko gid nga seryosuhan yo gid mga utod. Hindi balala subong ni okay pa wala pang ang kabayaran sa sala pero kung sukton ka na sa Ginoo, dira gid ga makita. Ang mga manggarano na, ang mga aktor na, ang mga nga damo kwarta, kung hindi sila magpalap even are mga utod. Ang mga Hudiyo Jew ba? Jew. Jew tayo buhok. Ang mga Jew sa Israel, kung hindi sila magbaton kay Kristo, Jesus, ngayon manuluwas ka Ginoo, hindi sila maluwas. Oo.
Maski sinong Bible scholar, atubang mo hindi na maka-refute ng statement. Tudtod. Kay si Jesus lang gid ang way, ang truth, ang life. Pag-isa, kabuhi nga wala katapusan. Yes, ginpili sila, the chosen people sila, pero kabalob la kamo nga nahambal man diri, ang Jew kuno kag ang Gentile mangin isa ara sa Peter. As long nga ara ka sa kay Kristo. Kaya ang identity naton, ang aton nga pagkatawo, makilala kita, pinaagi kay Kristo Jesus. Nakuha nyo? Ang imo identity ba? Ikaw kay Kristo Jesus. Amen? Nan. Sige, matapos ko. The doctrine of redemption extends even beyond the matter of individual salvation. No? Ang kaluwasan naton, hindi lang gid para sa aton kaugalingon. Once ang fullness, ang pleroma sa Greek, no? Ang fullness of time mag-abot. Even ang creation, initanan, ma-perfect. Hindi pa natin ma-imagine na, but once si Jesus mag-abot, kag ato na siya sa Jerusalem, siya na maghahari sa bilong ng kalibutan, there is a sense of may perfection gidya. Wala bagyo, wala sang earthquake, wala sunog, wala tanan during the 1,000 millennial reign sa aton Diyos. Perfection. Grabe, no? Grabe nga. Rest gani, mapahuway kita sa iya. Nga, amo gani nga, He will make everything new. Bag-uhon niya. Wala na sang may malaya. Wala na sang fake nga tinapay. Tanan, kabuhi. Grabe, gid yung mga utod. Sige, next. Ma-close ko dire kay damo kita himoon gali. So magpangabuhi kita nga nag-acknowledge kita naluwas. Bayain na tong daan mong kabuhi. Kung ikaw, ano ka sang una? Ano ba sang una? May kinsiran ko mga utod. Babae. Babaeng mababa ang lipad. No, kabalo naman ko sa kamusina. Insiran ko siya, nga bago ka na subong. So, pagpangabuhi sa bago, hindi na magbalik-balik ito. Even hindi na pagpanumdumato kay bago ka na sa pananawan sa Ginoo, bago ka na. Galing kay sometimes, kabudlay sa aton malipat, sang nagligad naton nga kabuhi. Kabudlay naton kuan bala? Because naka-attach pa kita dito. Dapat forward ka. Present, future ang imo kabuhi. Ang past, wala na kunara kay Kristo Jesus. Wala na to ang imo nagligad. Ang imo sala, wala na to. Hindi na magpanumduma. Memory na lang siya. Pero ikaw, bago ka na sa pananawan sa Ginoo. So kung ano man ang imo sala nga nagligad, patawaran lawas mo, patawad sa Ginoo, mag-move on. Amen? Sige, dasigon ta mga utod, may harap pa kita himuon. So how to share the story of redemption with others? Paano naton i-share? Kaya naluwas ka na, i-share sa iban. I-recognize na naton nga kita tanan nakasala, kakinahanglan luwas. So may makakita ka, imo amiga, imo amigo, even ang family members naton nga nagapakasala pa, ipa-explain lang sa iya in a nice way, no? Kagapa-timing lang kita. Kay kung kisabala, kung hindi pa timing ang imo pag-share sang kaluwasan, sang maayong balita, ma-turn off sila. So hinahinaya lang, pa-timing lang, pangamuyo sa Ginoo Lord, anong pinaka tama nga tion man nga mag-share ko sang imo nga gospel sa sini nga tawo. No? Pa-timing lang gid. And number 2, realize ang aton nga mga ginaagyan nga kasakit kag pag-anto sa sini nga kalibutan temporary lang. Kag may katapusan gid. Amula na. Maski ano man na siya kadugay, ako nag-deal sa ako ng Ginoo for 10 years. Na-share ko na diri, no? For 10 years, grabe ang pag-deal niya sa akon para mabago lang ang the way I think. Pag-renew ko sa mind ko. Sa pagpati sa iya pulong. 10 years mga utod kadugay. Kung sa ato niya kadugay, no? Sa iya ay sa Ginoo bala. 1,000 years is just about 1 day. And 1 day is 1,000 years sa aton. So grabe ang lain ang perception niya naton. Okay, so lastly, respond to God's grace. Bro, dali lang. God's grace in your life by offering grace to others. Meaning to say, because you are forgiven, forgive.
Amen? So be ready to forgive. Maski ano ka, sakit man kung kisa, na-insultuhan ka da, na-offend ka sa hinambal niya, hindi man intensyon nga insultuhan ka, pero naigo ka, patawad lang. Sanaya ang lawas mo nga, o sige, kabudlay magpatawad po, sige na lang, okay lang. No, sometimes amo lang yung mag-deal sa life. Kaya kung sigiho mo na panumin na, madumot ka siya, tulukon mo siya, ay pagkatawa, rin mo kay mabalos ko sa imo ay. Wala ginakatapusan mga utod. Gabugat imo nga, tagipusoon, may bitterness ka na, may kasakit, kag ano matabo ko may dumot sa imo nga tagipusoon, anong matabo? Ha? Tumba wala pilas. Tumba wala pilas. Hypertension. Yan. So sa amo na, ikuan lang naton nga ang kaluwasan sa Ginoo. Sa sina pa lang dapat na panumdumon, Lord, salamat gid kay ginluwas mo ako. Karon may kabuhing dayon nako. Kung mapatay man ko subong, diretso ko sa imo. Kanami no? Ara ka dayon sa Ginoo. So sa sina mga utod, salamat gid kag dra matapos ang aton nga series for this Thankful Jesus series for November. Okay? Sige, so mapadayon kita by pasalamat liwat. No, mapasalamat. Acknowledgement. In behalf of Pastor JR, kagay Pastora Trixie, no? Nagpasalamat ko sa inyo. I thank you sa paghatag niyo sa inyong support, sa inyo hatag sa inyo atensyon sa sining nga simbahan. Ang simbahan actually is not the building, is not the place, but it's you. But you know what? We need the place. Kinanglan nato, alangan man dito sa dalan magpungko. Hindi man no, kabudlay magyan tato karon sang jeep kundi ano taya, maulan mabasa tato. So we need a place. Pero ang simbahan ikaw na, you are the church. But we need a place. So mo nagapasalamat gid kami sa inyo sa walang katapusang, walang mga pagsuporta sa His Life Ministries. Kag sa sining intinion, mapasalamat kita by Sister Lini. Ano? Sige. Oo. So kung nakabaton ka mo sang brown envelope, remember, ang pagpasalamat is from the heart, no? Halin sa tagipusoon. Kung nakabaton ka mo sina kag because you are thankful, you are grateful, no? Gina-acknowledge mo, Lord, kanami sa imo sa akong kabuhi, even for the past So may is a manifestation lang sa aton nga pagpasalamat. So sa His life naman. Okay. Sige. Unahon nato ang pagpasalamat sa His Lambs. So, gina-invite namon ang tanan nga His Lambs sa pagkadto diri sa tubangan kag paghatag sang ila nga pasalamat sa aton Ginoo. So, mga kabataan ini nga gamay pa sila, kay balo na sila mga acknowledge sa ang pagpasalamat sa ila kabuhi. Nga may Diyos nga nagabugay kag nagabless sa ila. So mga utod, kung may mga kabataan ka mo, may mga apo ka mo, nga gusto nyo ipadakoon. That's why we praise Him. That's why we sing. That's why we offer Him our everything. That's why we bow down and worship this King. 'Cause He gave His everything. Okay, masunod ang YX. Kung may YX diri, That's why we invite ko kamo sa praise paghatag Him. sa inyong That's why we pagpasalamat. sing. That's why we offer Him our everything. That's why we bow down and worship this King. 'Cause He gave His everything.
Next is 'Cause He unwind. gave His Kung may unwind dire, That's why we ina-invite ko na kamo sa praise paghatag sa Him. aton That's why we pagpasalamat. sing. That's why we offer Him our everything. That's why we bow Okay. down and Sige. worship this Women of King. Destiny, 'Cause mga He kababainhan. gave His Maghatag na kita mga kababainhan. Cause He gave His everything. And lastly, ang aton mga kalalakinhan na Kingsmen. Live a perfect life. He came Maghatag na to kita. be the living word, our life. He came to die, so we'll be reconciled. He came to rise, to show His power and might. That's why we praise Him. That's why we sing. That's why we offer Him our everything. That's why we bow down and worship this King. 'Cause He gave His everything. 'Cause He gave His everything. Ibayaw nato na itong mga kamot. Extend lang, padulong sa giving. I-consecrate naton ini nga giving. Ginoo, amay namon sa langit, pakamayuha, ini nga paghatag, nga pagpasalamat sa imo. I-consecrate, Ginoo, nga ini nga mga paghatag, makahatag sang iyong pleasing sacrifice para sa imo, Lord. Kag nagakaangay. Lord, ini halin sa amon tagipusoon nga ginahatag sa imo. Salamat gid Ginoo, kabay pa nga makapadayon nini sa pagpadako, pagpalapnag sang pulong nimo diri sa kalibutan. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ayo, sige. Plakpakan tang Ginoo anay. Hallelujah. Sige. Okay, as a tradition, every first Sunday sa bulan, celebrate ginato, no? Ang mga naga-celebrate sang ilang kadlawan. So kung ikaw ang birthday nimo na hulog between from December 1 to December 31, pwede ka katindog. Kay mahatag kami house and lot. Hindi nagali house and lot. Sige nang, tindog kay mangumuyo kita. Okay, Ari. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. May God bless you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Sige, extend na to naton mga kamot, pangamuyuan ta sila, amay namon sa langit. Salamat sang mga utod namon, ng ila kabuhi, nga nag-celebrate sang birthday, subong nga bulan, December. Ginoo pa kamayuha sila. Ang imo katampad, pakilala sa ila, Ginoo. And Lord God, ang ila kabuhi, mangin fruitful, kag mangin maayo, kag kaangay sa pagpanglakaton, suno sa imong ginsulat, sa kasulatan sa pulong sang Dios. Kag Lord, tudluigid sila sa imong mga pulong, how to obey, how to know you more, kag makilala kag nila all the days of your lives. Salamat gid Lord, in Jesus name we pray. Amen, amen. Plakpakan tang Ginoo. Okay, wala na. Okay na. Ha? Benediction, sige. Tindog ta? Grateful. This is the day. Ginapanumdum naton ang nagligad nga 11 months, no? Sa aton kabuhi sa sininga tuig. Kag ginapanumdum ginaton ang kaayo sang Ginoo, sang Dios sa aton kabuhi. Kag as we end sa sininga tuig matapos na, ihanda naton ang aton kabuhi, aton kaugalingon sa palaabuton nga 2023.
with expectation, with more to come nga ang Ginoo hindi gid kita pagpabayaan kag ara gid siya gihapon despite sa mga difficulties nga mga sitwasyon sa aton kabuhi. Ano pa nga dapat mangin matampad man kita sa iya sa aton nga kinabuhi kag itudlo ta man ini sa aton mga pamilya, kabataan, mga apo. Ang Ginoo makapakamaayo sa inyo. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance towards you and pour upon your life His shalom peace through the Lord Jesus, and all your people will say, Amen, Amen. Plakpakan tang Ginoo. Salamat gid kag maayong aga sa inyo tanan. See you next Sunday. This is the day that you have made. Whatever comes, I won't complain. For all my hope is in your name. And now your joy awaits my praise. I give thanks for all you have done. And I will sing of your mercy and your love. Your love is unfailing. Lord, I am grateful. I give thanks for all you have done. And I will sing of your mercy and your love. Your love is unfailing. Lord, I am grateful. This is the day. This is the day that you have made. Whatever comes, I won't complain. For all my hope is in your name. And now your joy awaits my praise.